creation and sa pagpadamo sa ginatawag nga mga immune cells mo. That's why even though hindi kinlanlan ni D3 Bio ang immune cells when it fights your viruses, di ka makita nga ang bagay ni Sir JP kung tapos mo yung ilanat kag D3 Bio yung tumal mo, why kigaluyan? Number one, ang immune cells mo minimal ang ubra, jutay lang. Meaning to say, kung jutay ang ubra sa immune cells, jutay ang production sa ginatawag oxidative stress nga ginahimo nila. That's why you feel better kung ginusar mo papaayos sa imong ilanat, lalo na kung virus kag bakterya nga linansin ang D3 Bio, no? Amo na ang epekto sang imo sa D3 Bio sa Sir JP. Alright, so kumplituhon ang atong dapat mga D3 Bio gid Sir JP. Hindi lang gid vitamin D3. Kulang na. D3 nga wala BCO, kulang na. Pero kung BCO lang nya wala D3, kulang man. Dapat D3 Bio BCO, D3 Bio. Lain gid nga kompleto. Amo na D3 Bio. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy magasiling ang Dios magapakamay sa tutanan mag-aayo gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas akti pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso.
Darating sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 9:34 na sa gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Diri sa programa K5 Night Watch. Mga ka-K5, ululupot naman kita nga mag-pinulaw-pulaw. Sa subong nga gabi, tubtob karon alas 12 sang kaagahon mga ka-K5. Ako ang inyo makaupon sa programa nga ini K5 Night Watch. Bilang temporaryo nga talos kay ka-K5 June aluhado kapulot. Ako naman ang inyo alagad ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kamusta na darang sitwasyon sa inyo sa ring mga lugar? Nakapulo pa huway na darang mga poll watchers, ang mga diehard supporters sa mga politiko. Ate ko na perde ang inyo sinidrang nga kandidato, batuna na lang Ako kung nagdaog, congratulations. Ate, syempre that's how election works. Bisan diin man nga bagay, basta damo kamo kag isa lang magdaog, anticipate mo na may chance or may probability nga maperde ikaw, may probability man nga magdaog ikaw. Sa mga ka-K5 naton, good evening, good evening.
At subong mabatian kita halin dira sa may Premier Distrito, tubtob diri sa may Quinto Distrito, and diri sa City of Love, City of Iloilo, mga ka-K5. Plastar na! Si ka-K5 Idol June, te, congratulations sa gihapon, Idol June. Ti, importante, Bato, Iloilo. Di ba ka-K5 Andre? Ang iban yan, draga padalagan for, tawag na, 3 consecutive time. Nakita mo tong, parang awa mo na, ikatlong laban ko na. Nagdaog to sa mo, ka-K5 Andre. So, sunod din mo, anda gana isang kampiyon nga jingle si K5 June Kapulot. Pero still, congratulations kay Idol June Anuhado Kapulot. And of course, no, running for a specific position, local or national, is very hard mga K5 sa ila sining kampanya. And of course, congratulations naman. Proclaim na dira si SB member sa K5 Ray SPH Umalay aton sa nga area manager diri sa K5 News FM Panay, and former mga ka K5 nga aton sa nga station manager diri sa K5 News FM Iloilo, and anchor no sang programang Foro de los Pueblos mga ka K5. Ate, mayaran na di kita sang SB! Totoo na ganyan nga pagka-SB ako. Congratulations sa mga nagsuporta dira kay K5 Ray Umalay dira sa may Banwasang Pototan. Ate, your vote is not wasted. Nakaboto ka mo sang someone which is innovative, someone who can do a lot of projects dira sa inyo sa ring Banwa, dira sa may Banwasang Pototan. Again, congratulations kay K5 Ray Umalay. Kag sa mga taga-Pototan nga nagsuporta kay K5 Ray, tawag na, madamo gid nga salamat. Amo gid na sa politika mga ka-K5. Depende man na sa pachimpo-chimpo. Kag mayara man da iban nga depende kuno sa tawag na ginatag ko nga kwarta. Hindi ka K5 Andre ba? Balya wala gid kuno mo. Balya tani bisan may magtalang kuno ya. Pero wala gyapon. Sa mga ka-K5 naton dara, good evening. Sa mga listeners naton dara sa may Premier Distrito, dara sa 1st District of Iloilo, nagapamati via K3 News FM, dara sa may Banwasang Miagaw. Sa mga Army friends naton dara, kay K5 Kuya AJ, naghahapit diri ka ina si K5 Kuya AJ. And of course, sa mga kaiping dara nga mga kabanwahanan, dara sa may area sang Miagaw, at garin gidang nagdaog mga ka-K5 sa mga taga Tigbawan, sa mga taga Tubungan, dara sa mga taga San Joaquin. Congratulations dara, nagdaog dara sa pagka-alkalde si Attorney Abad Lazaro, mga ka-K5. Na perdeya mga ka-K5 si Val Serag, no? By the way, congratulations sa concerning classmates ng college. Very young but very baskog nga isa ka leader mga ka-K5. Kay Miss Ralyn Sarinas, si Kikay dara sa may Banwasang San Joaquin, second sa pagka-SB member. Grabe, very proud yun ang Bachelor of Arts and Journalism naton nga mga classmates diri kay Miss Ralyn, Miss Kikay. Honorable na SB na dara sa may Banwasang San Joaquin, Iloilo. Si Ma'am Maria Thalia Mechelina. Si Ma'am Maria Amalia, sa pagkabalo ko Ma'am Kim, siya kay K5 June. Ate, sige pwede man, i-revise na lang tong kanta to sang sa nagpadalagan to counselor. Ate, sa pagkabalo ko, una, nagkagawad, ng mayorable, nagpadalagan kagawad, liwan. Kung si Pia Wurtzbach, gani, tawag na. O kapila mag-intra sa Binibining Pilipinas antes magdaog sa pagka-Miss Universe. Ang damo man actually, no? Sa mga makapila ka beses nga nagpadalagan, nagperde, amo gid na sa kabuhi. Pero kung gusto mo gid magserbisyo publiko, despite sa mga na-experience nimo nga mga losses,
then you will still do it sa next nga election. Mga ka K5, pero kung hindi gid, kung hindi dira hindi gid magdaog, then maybe you can do it in another platform. Mga ka K5, kung hindi para sa imong ginatawag nga politika, then so be it. Accept and be an instrument to help in a way nga kaya mo, diba? Mga ka-K5, good evening man. Sa aton sa rin nga mga solid listeners dira sa may Segundo Distrito, kamusta ka mo dra? Nagapamati via K3 News FM Leganes. Mga ka-K5 dira sa kay ka-K5 Kuya George. Sa mga taga Banwasang Leon. Kasi manwa ko darambaw, amo sa gyapon na. Amon sa rin nga alkalde dira sa may Banwasang Leon. Si Honorable Marialina Cabana Hulipas. Dara sa may Banwasang Alimudyante, wala man dara kontra si Mayor Alfeche, mga ka-K5, sa mga taga San Miguel, sa mga taga Saraga. Ang kalabanan nagdalaog dara ti mga incumbent. Kag iban wala dara sang kontra sa 2nd District of Iloilo. Good evening man sa aton sa mga listeners dara sa may Banwasang New Luzena. Amo nagali permi ang malimtata ka kay 500. Permi ko galawag sa tanan nga mga banwa, limtan ko permi lawagon ang New Luzena. Subong ilawagon ko ra kamo. Good evening dara sa mga taga 3rd District of Iloilo. Kamusta darang mga suki naton sa may Banwasang Kalinog, nagapamati via K3 News FM Kalinog. Dara kay Kuya Jepoy, kamusta darang eleksyon sa 3rd District of Iloilo? Sa mga listeners natin dara sa may Haniway, dara sa may Banwasang Mina, pagidara nga Banwasang Maasin, sa mga taga Badyangan, Bingawan, kag sa may Banwasang Pototan. Maayad-ayad gid nga gabi. And of course, again, thank you for choosing Kaki5 Ray Umalay to be one of the Magic 8 dara sa may Banwasang Pototan sa pagka-SB member. Bali Ma'am Christine Gardosa, ang bali abudlay sa Iloilo City magpapili, bubuan na kwarta dirty politics. Amo gid na mama. Tawag na gabuhusay gid sila sang ila sa nga mga ginatawag nga makinarya. All the resources nga pwede na mabubo. Dito gani sa Rojas, kung tulinibo, dito gani ko may ara to nga naghatag ko sa Ismil to. Mga kakifa. Mayara probably mga change of mind sa mga katawag na mga butante. Tagay since siya ni uli naghatag sa akon. Okay, siya ni butuhon ko. Mga ka-K5, good evening man sa aton sa rin mga suki nga tagpalamati. Nagapamati dira sa may 4th Distrito. Listening via K5 News FM Pasay City. Dira upod naton sa mas kung sa technical side, ka-K5 sinuda upod naton ka-K5 Ans. Ka-K5 Edmar Likinya. Good evening ka-K5 Edmar, nyapon ka na. And of course, dira sa listeners naton sa 5th Distrito. Good evening man dira kay ka-K5 Madeline Abaropalek, ang aton sa ring station manager sa K5 News FM Sara. Kagaton sa ring arat dara sa technical side ka K5 Papa Flo. Tira ka boto ikaw kakapon ka Papa Flo. Para kanino ang boto mo? Good evening dara sa mga taga Sara Iloilo, sa mga taga San Dionisio, sa mga taga Batan, sa mga taga ano pagit dira nga ba mga Estancia Carles. Good evening. Si Kaki5 Wilbert Libuna. Mapuno pa, why anay si Kaki5 Idol June? Kapoy man mga kampanya. And of course, no, para mag-cope up, anay bala. Kag makaspend time sa family after the busy and long months mga Kaki5. Nag-start na sila actually kampanya na isang March 28. O galing kay tawag na mga Kaki5. Even prior sang campaign period, mayroon na sang nagapangampanya na. Siyempre, wala man to last time sang mahimo to yung Commission on Elections. Sang wala pa officially, no, nag-start ang campaign period mga Kaki5. And of course, mabatian man kita diri sa syudad sang Iloilo. Nagapamati ka mo via K5 News FM Iloilo 88.7. Sa mga taga Iloilo City, 3 ka mga babae subong ang aton siri nga mga leaderes. Debala subong diri sa may pagka-kongresista
si Congresswoman Julien Jamjam Baronda. Sa aton siri nga pagka-alkalde, amo si Raisa Treñas Chu, ang bata dari ni incumbent Mayor Jerry P. Treñas. Sa pagka-vice alkalde, si former City Councilor Love Baronda, mga ka-K5. And of course, aton siri iban pagidra nga mga kandidato, pang isa-isa ko nato nagkaroon lawag ha. Mga ka-K5. Good evening sa mga taga La Paz, sa mga taga Haro, Mandurriao, sa mga taga City proper, kag mga taga Distrito sang Molo, sa mga nagapulo pang happy dira subong sang DTX Coffee Mix. Congratulations man sa inyo iyan. Ang nadagaan nyo daya, syempre, na-detoxify inyo lawas ba? And of course, aton sa rin mga listeners nga nagapahunay-hunay sa bunga gabi, nagahulat na lang at tuyhon, mga ka-K5, samtang nagapamati diri sa K5 News FM, nilingaw-lingaw taanay diri istoryahan taanay anong natabo ba kahapon, ano ba lang resulta sang eleksyon naton 2025 midterm elections, mga ka-K5. And of course, aton sa rin mga suki nga tagpalamati sa mga tricycle drivers dira, sa mga sika drivers, diba nagapang yadi pa at kupar-kupar pa dira kay subong amo ni oras, wala nang dayagawa, mga ka-K5 sang wala na digaway sang ginatawag na sa mga modernized bus, traditional jeepney, laka na lang usually gabiyahin na dalang diya sa tawag na sa magkaagahon na traditional jeepney. Sa mga taxi drivers naton dira ha, sa aton K5 mobile taxi patrollers, nakaupod ko dira kahapon si K5 Joselito, ako on body sa my first district. Mga ka-K5, si Sir RG Malansa Calanoy, si Sir Blair Matoliano, good evening. Sa ato naman nga WVTC Patrollers, kan Western Visayas Transport Cooperative Patrollers, nakaupod naton dara or tawag na, nakaupod gid ko no ba, dugay kami way magkita ay, ani Sir Boyat Parcon, Raymundo Boyat Parcon, ila sini nga chairman, ila General Manager, Mr. Hali Alcarte. Ate, plastar na. Ate, pang tamyawon, tagay ang mga nag-comment isa-isahon, tadari acknowledge, tadari ang inyo sininga, ginatawag nga A4, ibaw E gali, E for effort. Ano to? A for effort. Ito ko na effort. Ito ko no. Kaya K5 Apple, Diap Tabataasan. By the way, diri sa Master Control daton, kaya K5 Andre La Pastora. Malapermi mo na ako nalipatan, mag-intro ka, how? Sige lang. Kalma. Bibi, kalma. Okay, Mami Immaculate dira sa may lapas, ha? Maayad-ayad yun nga gabi. Gayum-yuhom naman naguro si Mami Immaculate, ambal niya, tawag na, wala gid kalusot aton nga manok. Diba, si kailangan maglusot kung piso na siya para makasuot-suhot. Ma'am Apple Diap Tabataasan. Good evening, shoutout lang sa Mocor and Three Walls Company, especially dira kay Bing Tan, William Tan, dira sa may Haro, Iloilo. Sa Apple Tabataasan na family dira sa may Tubungan, good evening. And of course, mga ka-K5, pa-like, follow and share sa aton sa ring Facebook Live sa bunga gabi. Follow niya aton page K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kag mag-share ka mo dira no sa aton sa ring programa sa bunga gabi. Para kung wala ka mo dira sang kaistorya. Uti ako diri open gid diri Ako man nga chikadora man ako basta komportable ta basta. Importante may maistoryahan kita anything under the moon. Hindi man mambal nga anything under the sun kay gabi naman subong. Pwede man anything under the star na lang kon. Okay, K5 Arman Bakuguay. Kamusta, Sir Arman? How are you? Ma'am Rosemary Agramon, good evening lang Kim. Kag sa tanan nga mga K5 naton dara. Ambal ni Sir Arman Bakuguay, busog na K5 Kim, ang iba amoy langgaw. Grabe nga promotion sang langgaw, no? Nadaligan ni kami diri Sir Arman Bakuguay sang langgaw nga na. Para kami mismo maka-advertise kung natilawan ha mo namit kid man bala tsakto lang blang pag-aslom ya. Kampiyon blang pag-aslom ya. Sang langgaw ni K5 Arman Bakuguay. K5 Rosemary Agramon, good evening lang Kim. Kag sa tanan nga mga K5, keep safe gen.
Daog manok ko. Sinong manok mo, Ma'am Rosemary, ha? Ano to? Sulog o kun mo nga? Sir Benji Asturias, good evening. O, comment yun dra. May mga patamyaw ka mo dra. Kung may luyag ka mo dra, ipalabot dra sa aton mga reklamo. Kung anything, ano ninyo dra, mga sentimiento nga gratawag o kaga opinion ninyo mga ka-K5. Of course, we value, no? Ang inyo sinidri nga mga komento sa aton siri nga programa subong nga gabi. K5 Benji Asturias, good evening. Richie Habaradas. Shoutout lang ka, Kim, kay Mr. John Patrick Caluyo. Nalusi John Capulo. O, sige lang Importante kamuti, syempre, ginsuportahan nyo si K5 June. Sir Benji Asturias, shoutout lang ka, Kim, I love you. May I love you na ya, ha? I love you too, Ma'am Bing Spiasya, good evening. Sa mga K5 natin, good evening. Congrats kay Sir Ray Omalay from K5 Christine Gardose. Ma'am Marie Talia Mechelina, good evening. Ate, amo gan na Ma'am Marie Talia Mechelina. Pachempo-chempo kag paswerte-swerte Swerte, dedikasyon kag sa tanandra depende man na daya sa tao mga ka-K5. May ara nga madala sa kwarta. May ara gid sang madala gid sa kwarta. Pero may ara man niya madala ay hindi madala sa kwarta kay tungod may ara sila sang gida parindugan nga prinsipyo. Teko na ako abi so uli abi no. Imagine mo man ka kay 500 mapadalagan ako mangin government official ako. Mami, abi ko to sa Leon. Wala ko ma-imagine self ko Ka mga ka-K5. Good evening ka-K5 Amoroso Glenn. Nagapamati diri sa aton nga pagpangalagan. Sir Benji Asturias, napapadalagan ko sa uli sa Leon mga after siguro, depende na nasa tawag na sa skills kag sa leadership skill. Mahon, amat-amaton nga ihon. Pero do, alang-alang ko, hindi ko da. Mag-drill lang tayo na Sir Benji Asturias, good evening. Kay KM Sing po, diri sa Saraga, perdi ang manok ko. Sige lang, sinong sa manok mo, ha? Anong hunay sa manok mo? Depende na guro sa huni. May tukturo. Jojo Sedano, congratulations sa mayor. Si Attorney Abad. Very historic man dirang natabo no sa may Banuasang San Joaquin. Ate, congratulations Attorney Lazaro no, Lazaro ang first name. Ambali Sir Jojo Sedano. Okay lang bisan way magdaog ang akon nga vice nga si Ronald Sedano. Pwede anay kamo to sir, gamay lang abansi sa sunod makuha yagan na ang random yang busy alkalde. Importante, layo pa lang or wala pa lang ang eleksyon. Tanom ka na ba sa mga kaayuhan, mga ka-K5 or it is naturally coming from you ba? Mga ka-K5, nami kung wala pa eleksyon, wala pa campaign period, ara ka na makitaan sang tao. Istorya-storya ta sa ila, naga-interact dira sa ila mga ka-K5, nagabulig whether ara sa posisyon o kung wala mga ka-K5. Ma'am Yasha Salbon, kamusta? Nagkaon ka gito sang shake mo? Ano tong na my day mo to? Christine Gardose, good evening. Tamo na din mga comment yung ho. Good evening. Dara natamyaw ko na Apple di Apta Bataasan. Jobert Carabuena, good evening. Dara siya kay Attorney Ted Banderado. Number 1 nga SB member dara sa may Banuasang Leganas. Congratulations! This night is dedicated to congratulate mga ka-K5. No bitterness! Mga ka-K5, magahugyaw kita diri sa para sa kadalagaan sang iba. Mo gina learn to clap for others para sa ulihi. Kunin mo na tiyempo, ikaw naman ang palakpakan nila ba? Gambal lang ko diri pag demonstrate yung galing palakpakin ko, no? Sir Wilbert Labuna, good evening. Sana mabalik si Idol June. Probably according diri sa iya mga June pa. Antusan nyo ko, anay and I hope mga ka-K5 kung tawag na mabalik na diri sa Idol June to, syempre hindi nyo naman ako mabatian regularly diri sa kadagabi. Can report ko lang I hope nga nahatagan ko man hostisyang iya sa nga programa kag wala ko man kamugin pabayaan ba? Wala ko man kamo na pabayaan. Nalingaw ko man kamo sa mahaw sa akon ba?
Sir Ralph Abario, sama may nakuha man kamo sa akon kada pamati nyo kung gabi. Ay kung wala, tama na niya. Pa-music na lang si Kaki 500. Ralph Abario, dress na may tibyaw, antika, good evening. Rhea Kanya, good evening Ma'am Rhea. Pag-greet na kay Jeff Brian Kanya. Roland Balondon, kag si Nolfi. Or Ipnol, grabe nga mga pangalan. Ano pang baliskad ba? Watching from United Arab Emirates, mga K5. Good evening sa mga OFWs naton. Sir Ruben Molina, mayad-ayad yun nga gabi. Toto Bert Ariola Molina. Good evening, Ma'am Kim. Yaratamyaw ko lang gali ang family ko sa Mangurukuro. Grabe nga, bulday man naman. Taga diin ikaw, taga Mangurukuro. I don't know how to pronounce it right. Mangurukuro or Mangurukuro. Mayara nga, despite nga isa lang ang G, gagagyapon mo. Good evening, Roland Balondon. Dara sa may Sir Roland. Dara sa may Barangay Baldoza, La Paz. Sir Jasper John Lanterna. Congrats na lang kay Kaki 5 Ray Espeha Umalay. Dara sa may Banwasang Pototan. Dodong Belvis, good evening. Grabe, ganila kahadlok nga malusot si Sir Jun. Kuno. Sige lang si Sir Jun Sportman na Kag wala sang giratawag nga bitterness sa iya sa nga tagipusuon. And we will still support him, no? Ma'am Rhea Kanya, good evening. Sa SB member nga nagdaog dara sa may Banwasang Dingle. Si Ma'am Mia Paskin Lebrandon. Kay Kaki 5 Milagrosa Ken, mayong gabi. Kamusta ka dugay ka wala kakita si Ian naman. So sa may Pototan, Kaki 5 Andre. Gaano na ni si Toto Bogart na. Dugay wala kita Toto Bogart ba? Yo Mariso Biaga, good evening. Nag-enjoy gid si Jeff Brian Kanya sa pagka second time nga volunteers ang K5 News FM. Thank you so much sa aton sila nga mga volunteer reporters kag news writers. At dako Manila sa nangin bulig kay syempre hindi man nato nga matatapan tanan-tanan gid no. Pero ikaw lang bala isa no. Mga K5 dako gid ang bulig nila in terms of sending sang update sa pag-report mga K5. And of course nabatian nato no. Karami mag-report sa aton sila nga mga volunteer reporters. Nami na sila kag na amat-amat pagid nga nahon. Naga-build pagid ang confidence nila maka-report sila ikadua, ikatatlo, dibla mga K5. Congratulations! Awana na si Sir Kaki 5 Jeff Brian Kanya. Good evening, idol, pa-shoutout lang. Wag rin idol nyo nagkuno. Manad, ganay ko karon tawgon nyo idol da. Bala ka mo da. Shoutout na sa Espanyole family. Thank you so much. May idol na may gwapa mo ba? Good evening, Kaki 5 Lowell Gentoleo. Good evening, Ma'am Kim. Great lang Gentoleo family. Gentoleo or Hentoleo? Sa may Barangay Manyakba, Kaniway, ang Santol ta di Eslon. Champion gano sir favorite na daan ko ni Kaki 5 Enrico Sorita Jr. Ato na manager di balya tawag na kampiyon Santol dago ba dinalin man? Thank you so much kay Sir Wella kag sa imo dira nga Iloy. Maribel Pareñas, good evening. Atong sila nga mga tagpalamat iba grabe damo di comment yung ba? Nagpagabot ko, biti mo na nagkaon ko shake. Gusto mo, ha? Kung may ara man lang, who am I to refuse? Refusing an offer is an insult. Sir Jojo Sedano, ang ginpangako ni Rodal Sedano, matupad na bisan perdi pa siya. Buligan niya man yapon taga San Joaquin, amo niya nakapalangka. Amo gina, that's the true meaning of a leader. That's the true essence of leadership, mga ka-K5. You can be a leader in so different ways. Sa damo nga mga paagi, pwede ka mangin leader. Mangin leader ka dara sa inyo balay, o sa inyong komunidad. Kung sa diin man dara nga paagi, when tawag na kung di ikaw expert dara Bali, Ma'am Kristen Gardosa, you're a talented broadcaster and reporter lang kakita. Wala mo pa ko nakita, Ma'am Kristen Gardosa, nga mag-split. Wala mo pa ko nakita nga mag-tumbling. Wow! Backdive pa, pwede man ko.
Ari kami di ma'am sa may Banwa, It Carles. Bawang It ka mo da? Sabi ko Pasi lang na Banwa, It Carles. Syudad It Pasi. Hindi na ganing ang lugar Banwa, San Carles. Dara sa may Sitio Camendes, Barangay Bangkal, Carles. De La Cruz family. Good evening dara sa mga pinalangga nato na. Pero di ako na idol June ma'am kay baka nahugon wala gid kalusota. Ati na-appreciate gid na ni ka 5 June kapulot ang inyo sa nga suporta sa iya mga ka K5. Ay puros man mga baskugan man sa nga kontra adri sa syudad sang Iloilo. And of course no, he can still be a public servant. Pinagi diri sa waragwaga naton. And of course, aton sa ringa headlines, balikan ko lang karon na pila ninyo ka mga greetings dira. Dira ka mga pa-shoutout kag komento dira ha. Keep it coming. Keep it coming. Comment lang ka mo dira nga comment. Ang knowledge naton karon na isa-isa. Sa aton sa ringa headlines, kaya mabatian man naton karon kam ang mga reports sa aton sa ringa K5 reporters. Nagikan sa Iloilo City Hall, ka K5 Jenny Kauyunan. Dira sa may police reports, kag mga patrol reports with ka K5 Karen Badilla. Aton subong patrol ka K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. And of course, aton dira nga Master on Wheels. Man on Wheels. K5 Jason the Lover Boy Talaron. Aton sa ringa news center K5 Sunny Sarabia Punay and K5 Ali Rajoy Alvarado Api. Sa aton sa ringa headlines, ati nahambal ko man kainanin no. And of course open gid aton sa karon nga comment section para sa inyong mga opinion, sentimiento kag iban pagid nga luyag ninyo ipabutyag diri sa aton sa ringa topiko kag mga balita nga igadulong sa inyo subong nga gabi. Istoryahan naton karon ang mga standing no sa mga senador nga nagapadalagan. Sino bala ang kadamaan nga senador? Sino bala nakasulod sa Magic 12 sa pagka-senador diri sa Iloilo City kag sa Iloilo Province mga ka-K5. Para mahimay-himay naton isa-isa. Mga ka-K5. Ang tatlo diri ka mga kababainhan agin proklamar sa matagas nga mga posisyon diri sa syudad sang Iloilo. Sa province of Iloilo ti babahi man naton sa ringa vice gobernador. Ti tawag na it means nga para subong sa mga babayi diri sa syudad kag Iloilo province. Babahi naman ha. You cannot underestimate someone ang ila sinang leadership skills just through gender. Ay, di mo man naman measure ang pagkapag-on ang skills ng isa katao tungod babae siya. Ang balaiban nga babae lang niya siya. Babae are meant to be weak. Weak ka mo ya. Depende na ya sa personalidad. You can be a man and you can still be weak. You can be a woman and you can still be a strong person. You can still be a strong leader. Having skills and a lot of credentials. Mga ka-K5. And of course, sa dugang naton rin nga headline, si Bam Aquino amo ang nagpanguna sa may pinakamadamo nga boto diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And I must say, no, somehow proud kita. Asa man actually akong ginbuto, no? Congratulations, Senator Bam Aquino. Halin sang nagligad nga eleksyon, medyo manubo-nubo ang iya sininga ranking until even sa mga surveys. Pero tawag na ginpadaog gid. Kalabanan na notice ko, kalabanan sa mga nagdalaog are those no nga tawag na nagustuhan sa mga millennials, sa mga pamatanon, mga ka-K5. Considering ang mga millennials, sa amo nga mga age brackets, amo ni ang may pinakamadamo nga botante mga ka-K5. Sunod kung magpa-impress ka mo, dira ka mo sa mga pamatanon, sa mga millennials, mga ka-K5. Kampiyon. And of course, sa kabilugan naman nga senatorial race diri sa Pilipinas, ang nagapanguna diri sa senatorial race sa 2025 midterm elections is si Senator Bongo. At pamangkuton man naton kamudra karon sa comment section. Ano bala ang mga rason? Why do you think mo ni siya ang nagdaog? Mga ka-K5. Bantayan oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM.
6 minutos, makaligad ang alas 10 ang gabi. Inom ka mo dras ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Emil Itang-Uy. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Saranggid mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Emil Itang-Uy. Standby, magapanumbalik kita ha. Hindi nyo ko pagbayain ha. Pagbayaan ba? Wala sang bayay, gani ko na mo. Wala sang bayay, bisan ano man kadugay. Wala sang bayay, bisan ano man kabudlay. O lulupod na di pulaw. Klain mo na nga ako lang din pulaw ho. Mga K5, standby. Magapanumbalik kita dari sa aton nga pagpangalaga. Dari lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang daya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Emil. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magkapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Emil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Emil sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, ano man
Aron nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga habilin nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar
ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subong. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginagina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaon. Doc, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Doc, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanubalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri namang sa programa K5 Night Watch sa K5 News FM Iloilo 88.7. 22 minutos, makaligad ang alas 10 ang gabi. Good evening dira kay Sir JC Matias. May gabi, watching dira sa may Tagaytay, Cavite. Ma'am Christine Gardose. Sir Angelo Celeste, good evening. Kapamatig dira sa may Barangay Aldegar, Sara. Daog na di akong mayor, kag vice mayor, kag SB member ko. Kasi, amo na nga, that is why it is important man, no? Nga, to vote mga ka-K5, kasi mag-tie na sila. Basi imo pa ng isa kabuto. This time, nag-standby sa aton sa ringa linya para makakuha kita sa latest update sa lakat sa aton sa ringa panahon. From Pag-asa Iloilo, ang aton sa ringa weather forecaster, Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, kaupod mo subong diri sa K5 News FM Iloilo sa programa K5 Night Watch, ka K5 Kim Kaluyo. Good evening. Yes ma'am, mayang gabi no, kung sa aton man yung mga tagpalamati. Amo natin latest weather update sa subong nga adlaw, May 13, year 2025. Sa karon frontal system, nag-epekto sa extreme northern Luzon, easterlies or mainit nga hangin na rin sa dagat Pasipiko ang nag-epekto sa nabiling nga bahin sa pungsod. Dito sa atong sa Western Visayas, slow man sa gapon nato ng generally maayong panahon. Mainit kag mapaang sa aga, may mga posibilidad sang isolated yung mga pagulon-ulan, pagpangilat, panag-uob, pagabot sang hapon, kag kagabihon, dala sining easterlies. May natubtob kasarangan naton nga hangin, gikan na silangan, paaminhan na silangan. Ang gadalain ni sila sang makanay tubtob kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 27 to 33 degrees Celsius. Maximum heat index naton yung posible magalabot sa 43 degrees Celsius. Adlaw naton magbutlak or nagtunod alas 6:04 kag magabutlak kini siya alas 5:28 buwas sa aga. Kagam naton latest weather update tali di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Thank you so much, Engineer Rolly Cuenca, for your time and update diri sa K5 News FM Iloilo. Again, good evening. Yes, ma'am, thank you kag mayang gabi. Mga ka-K5, nabatian naton si Engineer Rolly Cuenca from Pag-asa Iloilo. Sir JC Matias, good evening. Reggie Celestre and Sir Benji Asturias. Sino pa kayo na, why nato na-acknowledge? Rodney Ciudad. Watching dress sa may Lemery Iloilo. Ma'am Maria Thalia, con Marie Thalia Mechelina. Regboy Tubalorta Mayor, dress sa may Pasig City. Maribel Pareñas, dress sa may Bantud La Paz. Sir Ronnie Haleco Balseda. Kag sa tanan diraga mga security guard. Daraga pamati diri sa aton nga pagpangalagad. Kay Ma'am Joy Mi Alim, good evening ma'am. Paki-congrats ma'am sa akon nga mayor kag vice. Kag sa akon nga mga SB members sa San Enrique nga nagdaog. Salamat gid from Joy Mi Alim sang Barangay Braulan. Ma'am Shane Reyna taga Poranya, Okanya, watching dira sa may Saudi Arabia. Sir Charlie Kanya, nagatutok man diri sa aton ang bana ni Ma'am Rhea Kanya kag tatay dira ni Sir Jeff Brian Kanya. This time mga ka-K5, istoryahan naton akon kamusta bala ang nangin pagboto diri sa syudad sang Iloilo. Ang mga tawag na ang total number of votes mga ka-K5. Sir Edgar Badbadon, the ends. Kamusta dara sa may banwa sang Kalinog? Sa first district, abi ako nagligad na assign mo wala ako nakahapit sa Kalinog. Nag-uhuman to sa yaw. Mga ka-K5, isa-isay naton rin isa-isa ang ining datos coming from the Commission on Elections. Mga ka-K5, kung pila diri ang mga boto nga nakuha sa mga kandidato diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Una kita diri sa pagka-alkalde mga ka-K5. Si Inday Raisa Treñas Chu
nga bata ni incumbent Mayor Jerry Petreñas ang nagdaog batok kay Roland Magahin. Si Raisa Treñas ang nakakuha sang 169,096 ka mga boto. Meanwhile, si Roland Magahin, which is an independent candidate, ang nakakuha naman sang 74,768 ka mga boto mga ka-K5. So congratulations gid sa atong siring bag-o nga alkalde. Again, proklamar ka ina si Inday Raisa Treñas Chu. Samtang mga ka-K5 sa pagka-vice alkalde o kung sa pagka-vice mayor mga ka-K5, Baronda Love versus Ganson Jeffrey. Nakakuha dari si Love Baronda sang 131,000, again 131,951 ka mga boto. Meanwhile, si Ganson Jeffrey aton siring incumbent Vice Mayor Honorable Ganson Jeffrey ang nakakuha sang 120,595 ka mga boto. Mga ka-K5, so mga 11,000 ang abanse ni Love Baronda kay Jeffrey Ganson mga ka-K5. Sa pagka-councilor naman mga ka-K5, ang Magic 12 rin, no? Sa aton sring city councilors. Dualos wala din may makaperde kay Councilor Sedfrey Cabaluna. Ang tawag na pakaisaya na ata mo. Ang SB member to sa may Leon man. Mga Cabaluna family dito. Tawag na. Wala man na may katawag na may saka pa saya sa pagka number 1. Champion girang mga Cabaluna, no? Number 1, Sedfrey Cabaluna for having 138,030 votes. Si Miguel Treñas nakakuha sang 133,685 ka mga boto. Si Sarabia Rex Marcuz nakakuha sang 120,797 votes. Si Alan Saldivar ang nakakuha sang 118,085 ka mga boto. Ikalimadari si Akap Lindon with 115,073 votes. Si Delaliana Nene, ika-anom with 113,229 ka mga boto. Ikapito dari si Malabor Mandri with 109,777 ka mga votes. Johnny Yang nakakuha sang 106,624, ikawalo ni siya. Romel Doron with 106,021 ka mga boto. Mga ka-K5, si Ganson Rodolfo con bata ni incumbent Vice Mayor Jeffrey Ganson nga si Rodolfo Ganson ang nakakuha diri sang 104,870 ka mga boto. Kaga napulo ni siya, no? Sa pagkakonsihal in terms of the number of votes. Ika-11 diri ang tawag na ang kandidato coming from the Team Sulong Gugma. Sa 12 mga ka-K5 ka konsihal nga nagdalaog, 11 diri ang coming from Uswag or Team Uswag mga ka-K5. Kag isa lang diri ang naka-impon diri or nagdaog diri halin sa Team Sulong Gugma, which is si Sheena o kung si Sheen Mabilog mga ka-K5 after having 103,992 votes. Si Parcon Frances Grace, amo na siya ang nakakuha sang 103,498 ka mga boto mga ka-K5. And si Idol June Drino, nakakuha sang 82,111 votes. Imagine having 82,000 rooting for you or supporting you mga ka-K5. Still a good fight. Idol June, alohado kapulot. Meanwhile, mga ka-K5, sa pagka-kongresista, dari mga ka-K5, Jam ang nagakontrahanay dari is Jam Baronda, Mel Carrion, and Danilo Porzuelo. Nakuha dari ni Congresswoman Julien Jam Baronda. Re-elect mga ka-K5. 177,282 votes mga ka-K5.
Meanwhile, ang independent candidate nga si Mel Carrion, nga makapila na ni kabeses, no? Ang nagpapili sa nalain-lain nga mga posisyon diri sa Iloilo City. Nakakuha naman no, sang 44,384 votes. Si Danilo Porzuelo ang nakakuha diri sang 4,921 ka mga boto. Sa pagka-senador naman mga ka-K5, pasunod doon naton diri irawagon naton ang Magic 12 diri sang syudad sang Iloilo. Si Bam Aquino, siya ni ang nagapanguna diri sa Iloilo City sa mga nagapadalagan senador o kung sa senatorial race. Bam Aquino got 147,824 votes alin diri sa mga botante sa syudad sang Iloilo. Yara sa number 2 spot si Kiko Pangilinan matapos makakuha sang 113,263 ka mga boto. Mga ka-K5, si Bongo PDP Laban ay nakakuha diri sang 111,726 ka mga boto. Ikatatlo di siya no or third yara sa third spot mga ka-K5 sa pagkasenador diriya sa mga botante naton sa Iloilo City. Ika-apat dari mga ka-K5 si Erwin Tulfo sang Lakas with 93,840 ka mga boto dari mga ka-K5 nga nakuha dari no sa senatorial race. Meanwhile mga ka-K5, ang ikalima dari is si Ping Lacson with 85,767 ka mga boto dari sa syudad sang Iloilo. Si Pia Cayetano nakakuha sang 80,942 votes o kunayara sa ika-anom nga spot dari sa Iloilo City. 7 Hura Abalos may 80,668 ka mga boto dari sa syudad. Ikapito ni siya diri no. Si Tito Soto, ika-8 mga ka-K5. After having 77,399 votes, si Bato de la Rosa coming from PDP Laban ang ika-siyam dari sa syudad sang Iloilo. After having 67,816 ka mga boto, ay napulo dari si Ben Bitag Tulfo. After having 65,377 votes, si Manny Pacman Pacquiao nakasulod pa dari sa Magic 12, ika-11 na siya mga ka-K5 dari sa Iloilo City. Having 63,123 votes, alin dari sa mga Ilonggo. Si Lito Lapid maudala, di ba? Lito Lapid na sang NPC nadala dari sa Magic 12 sa mga taga Iloilo City after having sang 60,966 votes. Mga ka-K5 ang wala dari nadala si mga daresi, no? Si Camille Villar, Amy Marcos, si Rodante Marcoleta, si Doc Willie Ong, si Willie Revilla, may mga ka-K5 kag iban pagidra nga mga kandidato. Sa sa party list naman mga ka-K5, actually anticipated naman, you know, kung expected naman dari sa Iloilo City. Nakakuha dire sang first spot or nakuha sang Usuwag Ilonggo ang first spot mga ka-K5 after having 105,233 votes. In all fairness man no, sa Usuwag Ilonggo, may mga assistant si kaumandara nga pilahan. Pangayuan sang bulig is damo naman sila na tawag na serbisyuhan diri nga mga Ilonggo. Nagapangadwa diri ang Akbayan Party List. Nagapangatlo diri ang Pinuno, nagapangapat diri ang Duterte Youth, kag nagapangalima naman o kung nagapanglima ang BHW Party List. Mga ka-K5. Meanwhile, sa ilo naman kita diri sa resulta sa Iloilo Province. Sa probinsya naman sang Iloilo mga ka-K5, hold on na, i-check naton diri ang datos. Good evening Sir Mar Borca, kag sa iban pagid naton dira nga mga suki nga mga tagpalamatian.
Dre sa may Iloilo Province, si Defensor Toto or si Gov Toto Defensor, which is wala man na siya actually sang kontra, pero nakakuha na siya no sang 808,083 ka mga boto. Sa pagka-BC Gobernador, we have paribag-o naman nga BC Gobernador diri sa probinsya sang Iloilo, which is ang Bataon. Kag very beautiful nga ang tawag na alkalde dara subong sang Anilaw, Iloilo. Ang kasimanwa ni K5 Enrico Sorita Jr. si Lian Debuque, Honorable Lian Debuque. Nakakuha niya siya sang 545,480 votes. Again, 545,480 votes. Samtang nakakuha naman ang kasumpong sa Reno nga si Buboy Tupas sang 497,972 ka mga boto. So kung i-compute mo, around 47,000 ang abanse ni Lian Debuque diri kay Buboy Tupas sa pagka-BC Gobernador mga ka-K5. Si Toto Macmac Velasco, nagapadalagan man as Vice Governor Independent Candidate, ang nakakuha sang 5,466 ka mga boto, no, mga ka-K5. Meanwhile, sa pagka-provincial board member, ang nagdalaog dere sa 1st District of Iloilo ang board member ninyo subong, no? O kung ang ginproklamar as board member after winning the election, amo si Rica Jane Garin. Rica Jane Garin sang lakas for having 126,787 votes. Si Joan Basco Herminanda sang lakas nakakuha sang 92,568 ka mga boto. Si Flores Migs, independent candidate, nakakuha sang 53,126. Si Sakian Elston ang nakakuha sang 15,356 ka mga boto. Sa pagka-provincial board member dari sa may 2nd district, nakuha dari ni, actually duwa naman sila nagpadalagan, sureball naman, pero nakakuha si John Mondehar sang 95,303 votes. Si Rolito Kahilig ang nakakuha sang 79,970 votes. Sa 3rd District of Iloilo, sa pagka-provincial board member, nakuha dari ni Mark Palabrica ang kag ni Jason Gonzales ang ining posesyon. Mark Palabrica nakakuha sang 107,958 ka mga boto. Si Jason Gonzales nakakuha sang 102,822. Meanwhile, si Anthony Margarito nakakuha sang 47,108 ka mga boto. Si Toto E.R. Paluay sang lakas ang nakakuha sang 32,339 votes. Sa pagka-kondra sa may 4th District, 4th Distrito, nakuha din ni Rolly Destura ang ining 124,691 votes. Kag din Dominic Paul Oso. Mga ka-K5 nakakuha sang 100,202 ka mga boto dira sa may 4th District of Iloilo. Sa pagka-provincial board member dira sa may 5th Distrito, si Doc Carl Tupas nakakuha sang 117,834 votes. Si Rolex Suplico nakakuha sang 99,656 votes. Si Guapo Carlo Onga ang nakakuha diri sang 86,839 ka mga boto. Si Tupas Niela Beng ang nakakuha diri sang 76,863 o kon 860 votes. Meanwhile, mga ka-K5 sa pagka-kongresista, adres sa my 1st District, nakuha rin ni Janet Doc Nanay Garin ang pwesto, no? Kanilang posesyon after having 153,271 votes. Si Victor Tabakiraw from Pilipilaban nakakuha sang 19,796 votes. Si Rosendo Langusta ang nakakuha sang 3,879 votes. Dahil sa pagkakongresista sa 2nd Distrito, may sorbol naman ni wala na kontra. Wala kontra, no? Si Cathy Garcia Goreseta ang asawa dari ni incumbent Congressman Michael Goreseta nga si Doc Cathy Goreseta nakakuha sang 143,108 ka mga boto. Sa pagka-congressman, dra sa may
3rd District of Iloilo, ti landslide win ni Nonoy Defensor sang NUP, nakakuha sang 193,444 votes. Si Thelma Langusta, an independent candidate, nakakuha sang 2,647 votes. Dira naman no, sa 4th distrito, dira sa 4th District of Iloilo, sa pagkakongresista, nakuha rin ni Doc Ferge Beron ang 139,445 ka mga votes. Ang kasumpong siringa si Major Charlie Sostento ang nakakuha sang 78,983 ka mga boto. Sa pagkakongresista dara sa may 5th District, nakuha rin ni Binky Tupas. Binky Tupas mga ka-K5 ang ining posisyon after having 144,169 ka mga boto. Si Niel Junjun Tupas ang yasring bayaw ang nakakuha sang 112,586 ka mga boto, no? Sa pagka-senador naman sa probinsya sang Iloilo, number 1 yara sa number 1 spot si Bam Aquino after having 550,780. Si Kiko Pangilinan ara sa ikaduwang spot sa Iloilo Province na nakakuha sang 410,613 votes mga ka-K5. Meanwhile, si Erwin Tulfo ang ining nakakuha sang 405,510 votes. Okay, 5 months mas updated pa na gani gurong ginapakita mo diri sa akon no. Tingala ko lain naman. From different source. Bongo ang nakakuha sang 378,231 votes, ika-4. Pia Cayetano nakakuha sang 310,929 votes. Ang Uswag Ilonggo Drino ang tawag na ang nagapanguna mga ka-K5 sa party list nga side mga ka-K5. Nang nadala diri sa Magic 12 naton sa Iloilo Province, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Erwin Tulfo, Bongo, si Pia Cayetano, si Ping Lacson, si Lito Lapid, si Tito Soto, si Camille Villar, si Manny Pacman Pacquiao, si Bong Revilla ganay sa province ay kay 11 pa, si Ben Tulfo bitag mga ka-K5 or bitag mga ka-K5. Meanwhile, sa kabilugan dari nga pungsod sa senatorial race mga ka-K5, still after having tawag na election returns transmitted na yara na sa 97.35%, Bongo nagapanguna dari with 26.4 million votes mga ka-K5. So, dako man ring factor no ang ining tawag na Malasakit Center again push dari ni Bongo mga ka-K5. Kaya actually no, despite nga wala pa sang nagliligad sang eleksyon or malayo-layo pang eleksyon, makitaan na dari ang presence ni Senator Bongo na nagalibot-libot no sa bilog nga Pilipinas, including na dari sa probinsya sang Iloilo. Duman ko nagapanagtag na siya sang 2 years ago sa mga tawag na mga bula, sa mga bike, pag ito sa mga wheelchair, sa mga bugas, mga ka-K5. So good strategy man na samtang malayo pa bilang eleksyon, nagapabatyag ka na ya sa tao, at least kung election period na, medyo finishing na lang yung himuon mo yan. Hindi ka na ya maayawan pa sang pagpakilala sang imo sining kaugalingon dara sa mga botante mga ka-K5. Si Bongo is coming from or came from PDP Laban. Nagapangaduwa naman sa senatorial race sa bilog dari nga pungsod datos mga ka-K5 si Bam Aquino. Nakakuha ni siya sang 20.6 million ka mga boto. Si Bato de la Rosa from PDP Laban nagapangatlo. Nakakuha ni siya sang 20.2 million votes. Si Erwin Tulfo ang nakakuha sang 16.8 million ka mga boto. Yara siya sa 4th spot. Mga ka-K5 ati siguro nadalagan niya siya sang ganing programa ya ka-K5 ans ni Tulfo. Tulfo in action no. Mga ka-K5 actually sikat man abi sa social media.
Accordingly, damo man din nagpalapit sa iya. Kag matunog ang pangalan ni Erwin Tulfo. Kalima mga ka-K5 dari sa senatorial race, si Kiko Pangilinan. Sang Liberal Party, nakakuha sang 15 milyon, no? Masobra 15 milyones ka mga boto. Si Rodante Marcoleta, independent candidate, nakakuha siya sang 14.9 milyon ka mga boto. Si Ping Lacson ikapito sa Iloilo, sa tawag na sa Bilog ng Gilinon. Nalingaw man ko yan, Iloilo Province, private. Sa Ping Lacson nakakuha sang 14.8 milyon ka mga votes. Si Tito Soto ara na subong sa ikawalong pwesto. Mga ka-K5 after having 14.5 million ka mga boto. Ano na siya sa NPC? Si Pia Cayetano, mga ka-K5, nakakuha sang 14.3 million ka mga boto. Si Camille Villar, nakakuha sang 13.3 million ka mga boto. Si Lito Lapid, baka sulod si Lito Lapid ba? With 13.1 million ka mga boto. Amy Marcos with 13 million ka mga votes. Ang ika-13 diri si Ben Tulfo, si Bong Revilla ba? Wala gid kalusot ang budot siya ba? Basi kulang ang paggiling-giling ni Bong Revilla. O kung natak-an na sila mga ka-K5 sa ginatawag na tawag na. Natak-an na to sila sang budot. Gusto lain naman garo nga sound. Pwede man tani chicken banana. Chicken banana. Napagad-usot sa mga makanta ka K5 ansa. Ang puso ko'y nagdurugo tutu. Tawag na dako nga factor ang ining mga tawag na dumadunglan ko ha. Dako nga factor ang ining ilaman nga mga campaign materials, no? Diba si wala na nagana kay isang una budots man tanilain naman Mr. Bong Revilla. Kasama mo si Bong Revilla. Wala naman campaign ka kay 5 ansa. Hindi mo man ako di mapuntusan ba? Hindi mo ako puntusan. Diba Sir J. Siger sa San Oma balik si Idol June Langga Kim. According diri sa iya ka kay 5 Jojo si Dano ti until May 31 iya nga leave mo. Ika-15 diri si Abby Binay nakakuha sang 11.5 million ka mga boto. 7 Hur Abalos nakakuha sang 11.3 million. Wala man siya kasulod, no? Sabi naton na baskog gina si Benhur Abalos sa mga survey nagligan. Jimmy Bondog nakakuha sang 10.3 million votes. Dako nga factor bala, no? Kalabanan sa mga nagdalaog are usually amo na ang mga gin-endorse ang Iglesia ni Cristo. Mga ka-K5. At dako man nga factor kung nagapadalangan ikaw lokal kag nasyonal. Nga i-endorse ikaw dari sa Iglesia ni Cristo mga ka-K5. Si ka-K5 rin endorse man isang Iglesia ni Cristo. Wala. Pero at least pang nikasog na yaya. Pero sa senatorial race ka K5 ans, damo or kalabanan sa mga tawag na nagdalaog o nakasulod sa Magic 12. Ang gin-endorse na rin isang Iglesia ni Cristo. Ate, wala din nakasulod sa tawag na sa Magic 12 si Manny Pacquiao. Actually, gid man, no? Wala gid man nabi naton na batyagan ang kampanya gid nga todo ni Manny Pacquiao. Unlike sa mga nagliligad yang mga eleksyon, mga ka-K5. Wala nagpakitang gilas gid si Manny Pacquiao subong ha. Gambala nga tama na nga busang kwarta. Pulo pa why naman nanaya. Focus naman sa boxing career, no? Kung pagbulig, dira sa may bata ni siya gampang sang boxing gyapon. Si Colonel Busita nakakuha siya sang 9.6 million ka mga boto. Si
Si Willie Revillame, kanugon, guro. Alang-alang, guro kantaya ka K5 fans. Alang-alang, guro kanta, no, ganakantaya na nga. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis ng lambing sa buhay ko. Tidak ko man nga factor mga ka-K5 ang nangin behavior siya sa social media or tawag na ang pila ka mga interview sa iya abi mo. Nagabali siya ginapamangkot siya sa iya sa nga mga plataporma sa luyag ipasara bidrag sa uli nga mga priority sa iya sa nga pagkasenador. Mga ka-K-fan, sinabat yan ang importante, may mabuting puso. Running for a position, local and national, is not just about having a good character. It should be with a combination. Well, combination. Sa ganatawag naton nga credentials. Kag iplastar mo dara sa tawo. Ano bala ang makuha nila sa imo? Ano bala nga programa ang masaligan sang tawo sa imo? Kung magdaog ikaw sa posisyon mga ka-K5. Dablang bala Sir Edgar Badbadon. Good evening lang Kim, pakikongrats sa amon pinalangga nga number 1. Naragdaog sa pagka-SB dire sa Kalinog. Honorable SB Toto Roel Centena, kampiyon gid mga ka-K5. Mabuot, maalwan, masaligan. Ari bala i-check tabi kong pila di boto kabilugan rin ni Kibuloy. Ni Pastor Apollo Kibuloy. Ambot wala na alsa ni Pastor Kibuloy ka K5 ansang iyang posisyon nga ano nga spot ka K5 Andre. Abi ko kaya yan na mapapirma pag ganun sa iya, di ba? Clearance, pa-clearance. Tapos makasaka sa langit. Dahil kaugalingon niya, wala yung mapasaka, ha? Kaki-500, di ba? Balya mahimo, iya kurutanan. Sa iya, sa nga mga kamot. Ti perde sang flower mo ang flower mo ba flower sang power mo ang ginatawag nga kapalaran destiny. I check tabi kapinade de si Pastor Apollo Kibuloy man. Ambal ni Sir Jojo Sedano. Mayo ya si Pacquiao mabawi iya dayon iya gastos sa July 19 kay may boxing siya. Amo na yung reason ko nga pislian ako sa mga boys because of religion factor. Sabi mo, Mia siya silbo. Asa saan o ka mangin pislian ni mo yaman tawag na. Mamalhan ka ganida mamaya siya silbo. Malhan. Si Pastor, hindi ko makita din ngalan niya ha. Pastor Apollo Kibuloy. Kibuloy, din na ito sa man. Kapila din siya. Si Pastor Apollo Kibuloy, out of over 50 ka mga nagapadalagan sa pagkasenador, mga ka-K5, nakakuha siya sang 5.5 million na mga boto din sa pungsod Pilipinas. Dibla Ma'am Yash Aselbon. Kamo mga ka-K5 nagapamati kamo diri ka nagatutok diri sa aton. What are you expecting o kung anong gusto ninyo? Natutukan nga mga programa sa aton sa ring mga nagdalalaog no na magin proclaim sa national and local level mga ka-K5. Ang posisyon nag-umpisa pa lang naging proklamar ka. Wala na dra nagatapos. Mayara na yabi nga after proclamation, after pongko das pwesto, attend na lang session na. Attend na lang session, attend na lang dra sa mga meeting. Wala man sang tawag na. Wala bla sang klaro nga kung ano blang gusto niya, ano blang himuon niya. Kabay pa nga ang mga ginpasali matuman mga ka-K5. Udlay man nga hasta lang kita sa pasalig nga pasalig. Tapos sa uli konsokton mo na anong ninimuan mo after your term. Mamalan siya nga kulang abi sa tsimpo mo, kulang ako sa tinuing, wala ko ninahimo kay amuni mo na nga faktor.
Mga ka-K5. Ate dapat temprano pa lang plastado na bala sa ilang paminsaro. Anong gusto nila matabo sa ilang banwa, ano nga mga programa, ano nga mga proyekto kag nami no kun ang mga kandidato o kun ang mga mapungko sa posisyon. Nagapangaway na rin si Ma'am Yasha Selbonia ho. Hindi pagkatawag na. Away si Sir Sociedad. Mga ka-K5. Ate, pagbalik naton, isa-isa ko naton lawag, no? Mga ka-K5 ang mga nagdalaog sa pagka-alkalde. Dari sa may tawag na dari sa Iloilo City ti alkalde ti isa lang dari sa Iloilo Province mga ka-K5 ay dawagon naton dara mga nagdalaog sa pagka-mayor kag nagdalaog sa pagka-vice mayor dari sa Iloilo Province para at least aware kita no sa tanan nga mga lugar do na ang incumbent na re-elect kung may bag-o naman sila nga mga alkalde. Sige mga ka-K5, standby. 57 minutos, makaligadang alas 10 ang gabi. Magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komento. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi man ang bas mo. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Wow! Mag-inap mga siya nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat yan nga mo na. Oo. Kaya ko mati, magaling sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex sa damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 9 minutos, magkarigad ang alas 11 sang gabi. Narasig lang yun sang inura. Kag sang mga inadlaw. Parang awa mo na si Nonong Bautista. Very catchy, no? Pagulong ko katanaw sa TikTok sa mga managmi, wala nga jingle, no? Na nagtatak gadri sa tawo. Pasalamat gid ni ang ining si Nonong Bautista ni. Awan ang kantaya sa TikTok ko. Balya parang awa mo na. Pangatlong laban ko na. Ibotohin nyo na si Nonong Bautista. Good thing, no? Nag-viral. Kagatawag na mga ka-K5. Masalamat gani siya sa nag-imo sang jingle. Bigyan ng bonus yan.
Mali Sir Edgar Badbado. Gusto ko lang Kim sa aton mga senado mahimo sanda mapag-un nga batas para sa mga kurap. May butas nga may mga butas. May mga batas bala may laying nga magalaga sa ila nga kung nga hindi doon makapadalagan for life. Bisan sa pinaka lower position even sa local dapat mahimo ang mga senador batas nga mapakinabangan sa mga masunod nga henerasyon nga nagauyang lang sanda sweldo from people's money. Iliwat yung pili isang tao si Lito Lapid. May check tabi ang tawag na ang mga nahimuan binilito Lapid. Gusto ko gitani makasulod si Attorney Benhur Abalos. Actually namin man si Abalos kasi since nga former secretary siya sa Department of Interior and Local Government. Probably well-equipped. Well-equipped. May English yun, Well-versed. Kaga very, tawag na, knowledgeable in terms sa mga government policies. And of course, in crafting, no, sa mga bagong mga programa. Bali, Sir Cliff Acosta, si Willie Revillame, mga hatag na jacket na yayayaya. Basi kulang ang ginatag yung nga jacket, bay. Basi low quality. Basi gyapon, matawag na, galusot gyapon ang super katugnaw. Basi ni pisto yan. Bigyan ng jacket yan. Garing ang tao, subong is, tawag na, wise enough. Hindi madala sa jacket, hindi madala sa kung ano mandara. Amal rin ni Ma'am Christine Gardose. Bali may mga fanatics gidya ang mga religion. Sige, this time makuha kita sang may pasudlo na kita nga isa ka flash report nagikan sa aton siring nga patron. K5 News FM Flash Report. May isa ka stabbing incident nga natabo dira sa may distrito sang Molo. Ibalo nato ng dugang nga mga impormasyon. Naka-standby sa linya ton siring patrol reporter sa bunga gabi. Ka K5 Aaron Lloyd Balala-Refoyo. Ka K5 Aaron, ano dira ang natabo dira sa may area sang Molo? Di ini specific barangay ka K5 Aaron? Please come in. Sa K5 maayong gabi, natabo ni diri sa may barangay East Baluarte, Molo, no? So mga ganyan gabi ka K5 Kim. Kung sa din, no, based sa information, allegedly mag-Iloy ni, no, ang ginbuno kuno ka K5 Kim. Pero tiyan mo na subject for verification pa ng information kay assume now ka K5 Kim. Or kaina nakadto kita dito mismo sa may lugar, yung crime scene estimated wala sa 20 or 10 to 20 meters estimated harin sa may karsada gid pakanto dito sa may sulod sa may barangay East Baluarte Molo. Kag amo ni ginapatihan duwa ni kuno ka individual babayi mag-Iloy ang ginbuno daw ka K5 Kim. Pero subong ang magtim mga kampo or ang mga kabataan di siyang biktima ang yari karon sa may police station 4 kag inimbestigahan sila karon sa K5 Kim. May nabatian ako dito, may naghibi diragad man ka K5 Aaron if I correct ako sa ano pamatian na tong amo tong family member. Yes, sa K5 Kim. Pila ni pang idaron ka K5 Aaron sang saring na biktima sa saring stabbing incident ka K5 Aaron. Wala pa kita gid sang dugang information kay gindalapas sa sulod ri sang police station. Maybe mapindutan ang kami kuliwat sa K5 Kim para sa kompleto ginya detalye. Pero mga around ano ni oras natabo ka K5 Aaron? Ginabanta mga dira sa mga duolas sa 10:40 or 50 ka K5 Kim. May may information ikaw regarding diri sa ila sining medical bulletin ka K5 Aaron? Kung K5 Kim wala pa kay nagdiretso kita sa police station dire, mapindot na kita liwat sa K5 Kim kay limited pasado ang aton information. Sige, ka K5 Aaron, thank you so much sa imo sa ring nakuha darang report pa update lang karon diri sa aton sa ring programa sa K5 News FM. Thank you so much ka K5 Aaron. K5 Kim nga press report nga dulongit sang kaluwan sa DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Gikan diri sa Molo kuno mas ka K5 Aaron Refoyo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kang kalingawan si Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.
Mga ka-K5, nabatyan naton ang report ni ka-K5 Aaron Lloyd Balalarefoyo. Adra sa may East Baluarte Molo na nagluntad dra nga isa ka stabbing incident. Accordingly, mag-Iloy, duwa ka babayi mga ka-K5 ang ining biktima sa sang stabbing incident. Disubong as of this moment, ara ang mga himatakon pamilya sa may police station. Kuan karon ni ka-K5 Aaron Refoyo sang dugang nga may impormasyon. Sino ni bala no ang ining mag-Iloy. Ano bala tawag na ginbuno sila mismo sa sulod sang balay. Mga ka-K5, ano ba lang motibo sang siring pagpangbuno mga ka-K5? Kag ang importante subong may bala naton ang latest dari sa iya siring medical bulletin kung kamusta na sila mga ka-K5. Thank you so much ka-K5 Aaron sa imo siring report ri sa aton siring programa. Oras sa Pilipinas, 16 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Actually namin ang suggestion ni Sir Edgar Badbadon. What if gidman mahimo sila, mag-craft sila sang layi. Mag-push sila dira sang hagna or bill. Wherein nga for example, kung may bad record, kung especially if in terms sa mga corruption, hindi na ka makapadalagan liwat sa any position, di ba? Very good suggestion, Sir Edgar Badbadon. What if ikaw na lang to, Sir Edgar, magpadalaga na abi, bebe? Actually, ang mga ganatanaw naton, kagaluyag naton, man rin nga tutukan man sa aton sa ring gobyerno, sa aton sa ring new set of senators mga ka-K5. One of which is ang ining agrikultura naton, mga ka-K5. Kabay pa nung may mga ma-push pa sigid sila diri nga mga programa in terms aton sa ring agrikultura mga ka-K5. Imagine we are an agricultural country. Pero madamo diri sa mga mangunguma, mga farmers naton kag mga nagapangisda. Naduhalos tawag na ubos na ila sa nga duga dra. Pero tawag na to wala ginansa. Pero may sila apektado sa mga kalamidad. So may ara sa mga hindi na malabutan sang bulig sang gobyerno, mga ka-K5. Kagang isa pagidiri is tawag na is ang ining sa edukasyon naton. Nagligad may mga surveys, may mga ining pagpanalawsaw dira sang Philippine Statistics Authority. Kag pila pagidra ka mga impormasyon, no, mga datos mga ka-K5 nga naghambal baladri no nga manubo ang reading comprehension, ang literacy sa mga kabataan, especially those no nga nag-graduate no, or particularly those nga nag-graduate even under sa senior high school program or K-12 program mga ka-K5. So imagine bala mga ka-K5, damo ibanda kabalo sila magbasa mga estudyante but they're not comprehending, they don't understand what they're reading mga ka-K5. Kag madamo dire. Dapat itawag na i-integrate man dira ang skills development sa mga estudyante sa mga programs naton sa eskwelahan, di ba mga ka-K5? Kag tawag na good thing naman ang ining mga tawag na mga free tuition at isubong sa mga state universities. Mayara kita sang ginatawag nga free higher education. Amo ni no kung naga-eskwela ikaw ya sa state university. Ate tawag na wala ka sang balayran nga tuition mga ka-K5. Usually nang ginatagan mo na is miscellaneous fees. Very minimal na lang yung tawag na halatagan mo dira sa eskwelahan. Kag imo syempre nga allowance. Actually damo naman gani subong ng mga scholarships mga ka-K5. Pero ang problem lang is tawag na ang
ang iring mga state universities, damo man actually ga iliskwela nga mga manggaranon, mga tao, no? Mga estudyante, mga ka-K5. Kaya usually sa mga state universities, mayara na sila nga salaay. Mayara sila sang salaay, depende sa imong nga grades, kapasar ka dara sa entrance exam, and so on and so forth, no? May ginatawag bala silang quota or limit lang mga ka-K5 kung palagid ka estudyante ng ilakwaon. Kung ikaw tawag na ang pigado ka man, pero tawag na ang average student ka lang balat, no? Mga ka-K5. Kung hindi kaya kapasar, ngita ka kidya, wala ka kidya choice, kundi magpangita, no? Asang pribado nga eskwelahan mga ka-K5 or pribado nga universidad mga ka-K5. So na nga ginatanaw naton, nagluyag man naton, no? Nga itutukan bala sa aton siring national government with a new set of senators naton. Maneng agrikultura, ang ining tawag na, ang ining education naton mga ka-K5. Okay, actually, Ma'am Christine Gerdose, on point yun, no? Naada mga students sa mga slang kag mga short languages. Wherein sa academic side, hindi mo na yung tawag na, wrong grammar na wrong usage of words mga ka-K5. For example, ano gina shortcut gani ka-K5 andring nga mga tinaga man. May aragid man yan, no? Sa mga hilig, mga Gen Z subong, hilig sila yung mag-shortcut sa mga words. Ati kung kaisa, maghimo sila sa mga letter, mag-post sa social media. Ati kung kaisa mo na ginagamit nilang shorter terms. Kung kaisa, galain, no? Galain man ang meaning sa mga tinaga, samtang tawag na, highly digitize kita mga ka-K5. Ambal din ni Sir Edgar Badbadon. Ambal yagin basihan ko lang kimang iban nga pungsod just like Japan nga mauswagon sanda. Kay man mayara sang delikadisa sa korupsyon. Agad-agad ga-resign ng mga officials nila kung may issue sa korupsyon. Unlike diri sa aton pungsod, amo nang akig kung may issue sa confidential funds. Oh, diri gani ya. Bisan iban may mga record ra nga malain. Gapadalagan liwat-liwat, gadaog man liwat-liwat. Kay sinusala na ya sa mga butante manino. You're part of it. Balaan nyo na damo na sila dara record sa pagka-corrupt mga ka-K5. Kag hindi maayo magserbisyo ti butuhon yung manyakaw. Nadala-dala ka mo to yung hatag ng 1,000 sang 1,500. Ay, ambo talang niya. Ambal ni Ma'am Christine Gerdose, muna ang root problem sang aton pungsod. Corruption, muna imol kita bisan rich kita sa natural resources. Kagat kabay pa, no, nga may ma-focus man diri sa programs in terms of disaster preparedness. Mga ka-K5. Disaster preparedness in a way nga kita daan pero may kita nabaha. Pero may kita ginaigo din man sa mga bagyo, paglupok sa mga bulkan. What can the government officials nara sa matagas nga posisyon, ano bala mahimo nila to make the people be prepared? Mga ka-K5, tawag na, resilient kita nga mga tao. Alam bisa na bagyuhan, gayuhom kita. Pero para mag-reduce dara ang mga probability nga may mga casualties, dapat prepared enough kita mga ka-K5 sa aton siri nga mga puluyan. And ang aton siri nga gobyerno, damo sa mga lugar diri sa Pilipinas, nga gamay pa lang gani ang ulan, wala pa nagdugay ang ulan, ginabaha na. Grabe na daw danaw. Isa nandri ang syudad sang Iloilo. Mga ka-K5. So kabay pa, for example, maybe they could adopt dira ang dibala mayara sa Bonifacio Global City or dira sa BGC. Something ito gana drain yung bala mga ka-K5. Something ito gana higop yung dira bala madiretso ang mga tubig baha mga ka-K5. Maybe maka-innovate, no, ang aton sining nga mga
government officials diri. Actually, we have a lot of researchers. We have a lot of researchers, mga scientists who are experts at different mga fields. May mga studies sila. Kadriyabi sa aton sa may Pilipinas, laka lang gid ya sa mga researches. Kung mga pagpanalawsaw ang ginasuportahan mga ka-K5 sang gobyerno, usually te subong Mayo, subong kay may pila ka mga programs ang DOST. Usually panaganing iban nga mga researchers dari sa mga Pinoy, ang mga tagaluwasang pungsod patumangin pulos eh syempre may inog bayad sila, may inog suporta sila to. Mga ka-K5 ambal man dari ni Sir ni Mama Christine Gardose. Ito kay na balya pagid ang anti-dynasty man ko tani no. Galing mga ka-K5 ang mga senador ni ang mga kongresista mayorya sa ila hindi man mag-approve kay sila man sila man ang una mapapas kun himuon nila ni kun pasaron nila ni sa anti-dynasty mga ka-K5 di maiara gid ya sa mga banwa diri sa Iloilo province, Iloilo City kag iban nga mga lugar diri sa may pungsod Pilipinas. Arap lang isa lang kapilido halin sang 19 purgatne na to. Kung kaisa mambal na sila nga tawag na nga ti syempre gusto lang namon di nga mag-serbisyo sa publiko. Why not give others choices? Nga hindi na ka mo magpaiway dira hatag na na sa iban dira ho. There are a lot of those nga very capable of being a government or public official. Nami pag inatani gani Ma'am Christine Gardose, Sir Cliff Acosta, Sir Daddy Edgar Badbadon, mga ka-K5 nga kung tani bala no kung mapadalagan ikaw sa mga posisyon, especially sa mga national positions, kabay pa nga taas man balang qualifications ni mga ka-K5 no. Amyan yung bala ni hindi nga kumo maka-read and write lang, maka-stay lang sa specific or in a particular duration sa isa ka lugar. Pwede na yung kapadalagan. You demand a lot sa mga ordinaryo nga mga empleyado. Dapat na yan may mga background na sila tani mo sa in terms of tawag na terms of politics mga ka-K5. Graduate abi dira sang political science, sang public administration, graduate sang law mga ka-K5. Hindi nga ibandra nga wala inalungong, ibutang na lang dang ibutang sa pwesto be. Nabla Sir Benji Estorias, mag-ugtas kita yam, timba gabi na ngayon, ugtas pa tatong din, no? Diba la mga ka-K5? Katawag na no durangin kultura na diri or nanad ng tao sa tawag nga political dynasty. Ate mayo lang na kung may mga isog dira nga magpadalagan kag maperde nila dira ang mga pamilya dira nga nagasulo dira sang posisyon sa pagkaalkalde. That is why kung may mga political dynasties dira sa inyong lugar on the local level, dira man sa kada eleksyon dira man nakasalalay sa inyong ang kapalaran sa inyong banwa. Tiga ugtas ka mo sa political dynasty tapos mabuto man ka mo gyapon sa ila na ano man. Di ba alam ma'am nin fatahala. Teka mo, ano pagid bala nga mga problema diri sa Pilipinas or mga innovations or maybe layi nga gusto man ninyo diri nga ipatuman no? Namin na mag-benchmark sila or magtanaw sila to sa mga ginapatuman sa mga progressive countries. Diba mga ka-K5? Just like pungsod Japan, pungsod Singapore, sa mga American countries, even there sa Asian countries nga very progressive, very successful mga ka-K5. Kagkabay pa nung mahimuan man rin paagi sa aton sining tawag na mga government officials, sa mga public officials nato nga mapataas man dita na yung sweldo diri sa Pilipinas para hindi na daya kahalin nga halin, hindi na mag-OFW diri mga Pinoy diri ho, mga ka-K5. Diba la?
Kung madamo diri sang good opportunity kag nagahatag sang maayo nga compensation diri sa Pilipinas, sino manabi mga kadto pa to sa iban nga lugar man bla. Sa mga gatutok sa aton nga ara subong sa abroad. Agree ka mo, copy paste. Mga ka-K5. Maybe amo man na dapat i-work out sa aton sa nga mga senador, sa mga kongresista naton. Nga mag-craft sang mga programa or layi. Nga nagahatag sang madamo nga mga opportunities. Hindi lang opportunities, kundi well compensated ka man Arab lang hindi na magsulod sa pinsar mo nga ma-abroad ko mapa-Saudi ko mapa-Kuwait ako to mapa-Amerika ko to Kasi siyempre kung enough na dring oportunidad, diri gani bisan college graduate ka do kayawan ka gani ka pangita sang trabaho nga may tawag na nga well compensated ka. Di ba mga ka-K5? Diri subong ya bisan graduate ka college, wow, antos ka da sa minimum wage mga ka-K5. Antos ka da ibanda gani, hindi lang minimum wage kundi below minimum wage pa, di ba? Arab lang kung sumahon ng mga ka-K5, ang ginastuhan mo kung tuition mo to sa college, especially kung graduate ikaw sa isa ka private university. Duda ko pa tong gasto mo sa bilog mo nga college mo sa tawag na. Ako pa to allowance mo, balayran mo, sa magtrabaho ka mga ka-K5. Arab lang trabaho ka, pero kapangayo ka gyapon allowance sa ginikanan mo, no? Kay kulang pa sa imong wag na. Kulang pa sa kanang lanon mo. Tika ba pa nga ma-workout na sa mga new set of senators naton, sa mga kongresista naton. Ang ini nga mga programa, pataasan nyo sweldo ta. Kag i-regulate nyo dara ang mga tawag na abusado sa merkado. Ay, banda, tawag na, pataas ang dara sang presyo. Pera gusto lang dara. Ang ka-K5. Good evening dara kay Brianny May Latosa. Good evening, Benji Asturias. Sino pag-idara, wala na ito na-acknowledge kayo na. Sir Cliff Acosta. Kay Mami Immaculate, good evening. Sir JC Gira. JC Matias. Dodong Belvis. Angelo Celeste. Ria Canya. Marie Thalia Mechelina, ma'am. Mark De La Cruz. Ronnie Balsada sa mga security guards dara. Good evening. Sino pag-idari aton sa ring mga listeners? Jonel Española, Jo Marie Sobiaga, good evening. Ruben Molina, Jobert Carabuena. Richie Habaradas, kagiban pag-idara nga nagapamati diri sa aton nga pagpangalagan. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 33 minutos, magkarigad ang alas 11 sang gabi. Standby, magapanambalik kita diri sa aton sa nga programa. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Once more now! Para sa mga sino una?
Ladies and gentlemen, are. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! May puso! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bungkay sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang nagpadalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakatlaw siya. May mga piso ganihata, nakatlaw siya. May piso pa kayo sa water sa mga. Aray. Awan. Udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw ko lang bilog. 200! Lumatubog, pasakay. Nindoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa ilmo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM okay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode kasi nag-promote na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go!
sagad? Oo, sagad. Sagad sila. Oo. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre punay-ibon sa lingon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinaka-lubos natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pashoot pa! Oh, hindi ka sa nag-jackpot natin! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Matulog ng logo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasaan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang pala sa K5 na siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na paglantaw kung hindi na to! Wala na ta! Ano ba ba mga Jack? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo, subong kagabi, may chat sa magkahong ngilingin mo. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasahon? 88.7 May puso!
News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 45 minutos, makaliga ng alas 11 sang gabi. Good evening, Ma'am Brianny May Latosa, watching dira sa may Saudi. Sa K5 Ans, basta may update to sa stabbing incident. Ambal ni Daddy Edgar Badbado, nambal niya, so true lang ga Kim sa Senado. Dapat kamaan dyan maghimo sang layi. Dapat may qualify or mag-qualify nga mga senador, taas ang IQ mo. Eh, what is a mambabatas ng aton mga sa Senado? Mga ka-K5, pero mas manami pang aton mga kongresita kumpara sa mga senador, saksakan ng kabagan. Pero ano the people have spoken. Have spoken. The Filipino people have spoken. Nagapinitla sa buong bahay. Kakipabaan sa available. We're establishing aton sa ringa connections, aton sa ringa patrol para ma-check diri ang latest update no sa nagluntad rin ang stabbing incident kon pagpamuno sa may Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Meanwhile no, matamyaw ta de anay Teka mo, Sir Ma'am Brianny May Latosa. O kabay pang mano nga makahimo bala sila sang tawag na sa mga mga kongresista naton, mga lawmakers naton, kag pati man mga programang mga senador. Naarap lang maproteksyonan no ang aton siri nga mga overseas Filipino workers, mga ka-K5, especially kung matuon sila to sa mga bretoldo kag sadista nga mga empleyado. Nga wala na blasang mangin OFW pa. Ang tawag na sorry ka pakadlaw ha. Ang tawag na wala lasang OFW pa. Ay dulong din nga sa ila sa mga puloy-an diri sa Pilipinas nga wala sang kabuhi mga ka-K5. Rest go karagani dira sang imo pagka homesick, wala ka padra ka siguro blas ang safety mo. Kabay pa nga isa man sa matalopangdan dira sang aton siri nga mga mamalidha, aton siri nga mga senador, mga ka-K5. Kag iban pa yung mga kongresista naton. Okay, sila ka-K5 ans. Calling pa. Good evening, Ma'am Jules Tagolimot. Good evening. Mayara sa interview to ka-K5 ans mo. K5 Virgilio Lavado, nagatutok diri sa aton siring pagpangalagad. Unavailable yapon. Try binawat ka kay 5 ans, wala ged. Or dira i-mention dira sa aton sa group chat. Kay 5 aron base nag-monitor ikaw. Kung pwede kami dira ka pangayo sang update dira sa stabbing incident. Dira sa may distrito sang Molo. Base ga live sa kay 5 ans, wala man. Para maka-check dira, especially sa mga tagpalamati naton nga taga Molo, Subo. Kasi nagabulabantay dira sang sinang natabo no nga
stabbing incident tara sa may distrito sa Molo. Pero kung hindi gid kay K5 tawag na kay K5 Andre. Try ni ang interview ni recorded interview ni kay K5 Aaron. Tawag na interview yan sa Iloy sang giratudlo suspect dira sa stabbing incident sa barangay East Baluarte Molo. Wala gid na available. Pa siya update. Ang interview sa interview sa sa Iloy sang tawag na sang suspect. Kinatudlo suspect. Try lang natin play ka kay 5 ans ang inang interview accordingly sino na ganing interview ni kay 5 Aaron ni Rowella Salabate Iloy sang ginatudlo suspect sa nagluntad nga stabbing incident dira sa may barangay East Baluarte Molo. Okay na. Sige, pabati nato ang interview samtang nagatipon pa dira sang information si K5 Aaron dira sa field kag sa aton suring Molo Police Station. Dari pamatian naton ang Iloy sa ginatudlo suspect dira sa nagluntad nga pagpamuno sa may barangay East Baluarte Molo. Okay, mga K5 ko po naton si Mama Rowella sa Salabate, no? Sabalate. Okay, so bali ma'am, ano mo ni ang ginaakusahan karon nga sa nagluntad ma'am nga stabbing incident. Okay. Bata. Mga ano oras gini ma'am natabo? Oy, kung balo sir kay tulog kami, namurag-muragan nang gid kuya. Okay. Upod kami ni Banahon. Okay. Na nagagirinual sa guwa. Okay. Sino ning bata mo ma'am? Erwin Sabalate. Pilang edad niya? 28 sir. Okay, estimated ma'am, mga anong oras ko na natabo ni? Way gig po sir kabalo. Kay wala na kami nakalantaw sang oras kay gulpiada lang gid nagkalatabo. Yan namurag-muragan pa kami kapanao kami wala chinilas bala sir. Okay. Nakapangtulog na kuya. Okay, sa diin ko dampi ma'am natabo ni nga sa iskinita ni ma'am ang crime. Way ko kabalo gani sa kara kami sa sulod. Tulog lang gid kami pagka talatabo na tanan natapos na. Okay, pagbugtaw nyo ano na lang naabtan yun ma'am? Amo na nagawaras na lang ang bata ko. Okay, siya ning ginatudlo ko na ma'am na muno. Kay sino ko nung allegedly nga nabunan ko, no? Daga dira man na sa amon, sir? Sino ko, no? Si Ima man na. Ima? Pila nang itingidaron niya? Way ko nakabalo siya, sir, kung pila edad niya. Okay, siya ning nabunan ko mo. Kag may iban pagit ko nga... Wala naman, siya malang. Siya naman lang? Oo. Okay, based dito ma'am sa mga information, abi nga nabato ninyo, ano ko nung siling nila kontra sa imong anak? Wala ko gani, sir, kabalo kay gulpiada lang na, sir, nagalatabo ya. Okay. Namurag-muragan, nanggid kami yan, nagagirinual na mo na to. Okay, oo. Di ni ma'am nga zona gani ma'am ang inyo nga balay? Barangay East Baluarte, Paraiso. Okay. Karon din mo nga anak ma'am? Wala ko kabalo sir, kay nalagyo sa way kami kabalo kundi in makadto. Okay. Kay nagdagan sa gulpe. Ginhawa man namon kapugong ipa-surrender na tawag na ko ni ganit sa mulo kay gina sir nga direct. O galing ang pulis nga natawagan kung nga naga-duty di, hindi ya duty. Okay, so bali before ni matabo din imo nga anak ma'am pag ano siya may wala ko kabalo sir kay tulog kuya mo temprano pa kuya daan ka tulog kay syempre ko obra kuya aga pa ko gabugtaw alas 4 alas 3 media gabugtaw na ko. Okay. Temprano pa ko na iyaga tulog tapos kanyapon gatulog na ko na iyaga saka na kuya sa babaway na ko na iyaga tambay des dalong. Okay. Sino ning lalaki kay ina ma'am diri sa may kilid to? Bana ko sir. Bana mo siya. Oo. Nga ari di siya anong presado? Ginimbitahan man sa ginimpaupod siya nanday sir sa pulis to. Nga pwede ya di madala ang bana ko. Okay. Kaya mo na yung nagupod man, ginapas lang namon. Oo. So bali ma'am, anong masaling mo sa akusasyon sang ining piyak nga group partido diri? Di wala kuya kabalo sir kay gulpiada man kalatabo. Wala gid kuya na yan inulong-ong. Namurag-muragan ng kami isang bana ko. Okay. Ang anak mo ni ma'am may kontra abi or ay wala gid na bala sir nagamulo na edad wala gid na i-record nga si nga may mga kontra Kibot lang kami nga mo na nagkalatabo. Okay. Way man si abi do og graduate sa side day Emma ato. Wala. Anong trabaho sa inyo nga? Wala, sir. Okay. Sa Luguron Okay. Alangan bayan mo na kay bata mo. Okay. Oo. Ma'am, may mensahe ka abi sa imong nga anak kay anong kastada? Kay wala siya abi dito sa inyo? Hindi na ko na sir kano sir kay siyempre ano na iyan na yun. Okay. Muna na
ako bilang ilo, hindi man ko gusto. Sino man binga nanay nga, gusto nga sa kalainan ng bata, madangatan niya man. Umuon man sa ilo, ituro kung magpati man ang bata sa advice. Okay. Sige, ma'am, thank you kita. Oh, sige sir, thank you man. Mga ka-K5, nabatian naton diri ang ining pahayag sang Iloy sang ginatudlo no nga suspect. Actually, limited lang man ang information nga makuha diri sa Siring Iloy nga si Rowella Salabate. Tungod accordingly, siya namurag-muragan lang ko rin yung mga ka-K5. Pero, nanindugan man niya nga wala sang malain nga record, wala sang old grudges o kundaan nga hilagotanon ang between the victim no kagaya bata nga ginatudlo suspect. So ihibalo naton karon no kung may mga additional information. I-check lang kamo dra sa amon sa nga Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Laban-laban kung may mga update na base na kita kahingagaw diri sa aton sa nga on-air programming kaya until ano lang kita no alas 12 lang gid sang kaagahon. Yan patapos nyo lang diriya ang eleksyon daho. Kagang proclamation dantes kamudra magkregamo. Pagligad kay damo ganman pulis sabi mo sang eleksyon ganil naptadra kada barangay may naka-alerto. So i-check naton karon na kag i-check nyo lang sa amon sa nga Facebook page kung may mga update diri nga nakuha ang aton suring patrol no mga ka-K5. Ka-K5 dumadumduman nyo kay no, na lawagan na rin ni Ka-K5 Enrico Zurita Jr. ang ining pinakalamharon na pinakabata dere. Ka-K5 ans ba si ma-change ang ano? Pinakabata dere nga mayor. Pinakbakata nga alkalde mga K5 dere sa Pilipinas once nga makapungko na siya officially no. Ang ining nagdaog sa pagka-alkalde dira sa may Rizal, Cagayan. Amo si Jamila Ruma, 21 years old or 21 years old mga ka-K5. Ini siya ang anak o kun bata sang ginluthang alkalde dira sa may Rizal, Cagayan nga si Mayor Joel Ruma. Mga ka-K5. At sa lamharon nga edad nga 21 anyos, siya ang nangin elected mayor sa nasambit nga lugar. Matapos inino nga nangin substitute candidate mangod diri sa pagtariwan sang iya tatay. Ang iya kadalagaan ang gin-confirm man diri sa mga Municipal Board of Canvassers sa riin kaupod niya no. Ang iya Iloy nga nangin madalagon sa iya kampanya bilang vice mayor. Mga ka-K5 Ote kampiyon, no? Ang bata, mayor. Ang Iloy, vice mayor. Kung ara sa opisina, kung ara sa municipal hall. Masunod ang bata kay siyang mayor mo. Pero kung sa balay na gani, masunod na si nanay na no? Naka-cute lang ni sang ila sining nga banding, no? Inistoryahan nila adlaw-adlaw mga problema sang ila sining nga banwa. Ate, syempre ko na bilang alkalde, sagin na ang may highest power dira sa ila sining nga local level or sa LGU. Ate, gasunod ras nanay yan. Nay, mati ka diri sa ako na ko diri mayor, vice mayor, ikaw. Ako kung sa balay gani, si nanay naman wagdasa. Ate, Sir Edgar Badbadon. Kalabanan bala subong no sa mga nagdalaog just like what I've said. Kakadula, mental block kita man. Hindi pwede mental white lang. Just like sa'yo hambal ko kaina mga ka-K5. Nga, hindi mo ma-measure no, ang kapabilidad, ang ikasarang sang isa ka leader tungod lang sa edad o mga ka-K5. Somehow, may factor ang tawag nga experience. Mayara sang bataon pa lang pro kabalan na mo. Kabalan na good way. Kabalan nga very skillful, very skilled, very knowledgeable on what he or she is doing. Diba lang mga ka-K5. Sa Sir Jules Tagolimot, good evening.
Kag sa iban pagid naton dira nga mga tagpalamati ha. Mami Makalit sa distrito sang Lapas. Thank you so much. Ay bago na ko labos na kita sa aton sa ringa tiyempo nami pati mag-wakal-wakal no. Bisan maglabot taguro ko ayon dagalis ka kay 500. Siguro ka kay 5 ans ang sarangan ka biguro nga masustain. Ba sustain. Ka kay 500 ko gani diretso mo. Wala gid rin siya sang body gali kagabi hon. Grabe tibay at lakas ng loob. Balin las shitty hasta ano to oras ka kay 5 ans? Las 12? Las 11? Grabe apat ka oras nga straight ba no? Kung nga na minsan may commercial break yun nagagas-gas na kung tutunlan de. Gabi kampiyon manager namon ba? Ngala ko kayo naging offeran ko ka kay 500 isang ice cream. Ang balya do sunlog ni mo. Amo ko damit ni. Bulong ni sa ano. Thank you so much yada sa mga nagsubaybay man diri sa amon sa ring K5 Tutok Politika special coverage sa atawag na sa amon nga mga volunteer reporters nga naghatag diri sa mga reports nila. Ate kabay pa nga may mga na-learn. May mga natunan sila diri sa K5 News FM. Ma victory party ta. Then gusto mo megaw. Mga babitch. Wala ka man galangoy. Wasi ka sakar kayo magpa-beach tapos hindi ka man niya malangoy. Basi tawag na. Grabe galangoy-langoy ka kuno gamamo ka kuno na prong gatungkad galing ngati. Aga patong nga rin kalakanagat galing tiil mo. Thank you mana sa aton sa ring K5 News FM employees. Nga nagbulig man sa aton sa ring coverage no. Ate syempre part of the job. Sa mga adlaw nga tawag na karanglan kagid sa mga tao sa mga updates kasi wong ang mga tao ga-check na lang sa mga pages sa mga media outlets. Hindi mo na kadanglan ba na magkakadto isa-isa sa mga polling precincts. Hindi mo na magkaranglan magkadto gid personally sa mga public viewing kay muna kapag naiya sa online mo. Diba la mga ka-K5? So kabay pang nagdalaog diri sa aton sa eleksyon. They will do their job. Kagahalungan nilang ginatawag nga pagsalig nga ginahatag sa ila sang aton sa nga mga botante. Mga ka-K5. And of course, kamudra nga mga botante naman yan. Hindi ka mo magsalig ya sang ihatag sa mga politiko. Dapat you have to stand alone. Stand alone. Dapat ka balo ka mong manikasog magtrabaho para sa inyong nga kaugalingon. Diba ka K500? Ikaw gani, wala ka man makagi-baton financial assistant. Pero dumanggaranon ka naman sumong. Wala mga, pila na, ano nang mga assets mo bilang pila ng edad mo gani 29 ka na? Ay, alala, grabe, judgmental gid ako no. I found you mature sa mindset. Tawag na, ano ng mga asset mo? Anong bungot lang? Tika rin kay tawag na nila na kakita ba Andre? Depende na kuno sa pachimpo-chimpo lang na mo. Pero garing kung kaisa no, bisa na no pangabudlay mo ka ubra ka kay 500 do hindi ka gid magmanggaranon kung ultimo empleyado ka lang. Kaya usually ang routine naton, utang bayad. Utang bayad parcel gamay. Maamo na mo na ka kay 500. Sige, thank you so much. Nakaupo naton sa aton siring patrol kay 5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo. Aton siring Manon Wheels kay 5 Master Jason Talaron. And of course aton siring News Center kay 5 Sunny Sarabia Punay and kay 5 Alira Joy Alvarado Api. Sa aton siring K3 News FM station sira sa K3 News FM Yagaw kay 5 Kuya AJ sa Segundo Distrito via K3 News FM Leganes with Kuya George, K3 News FM Karinog with Kuya Japoy, dira sa may 4th District sa technical side K5 Edmar Liquinia, and dira sa 5th Distrito K5 Papa Flo, dira sa Master Control K5 Andre La Pastora. Kabay pang
Mati-mati na si Kaki5 June sa akon. Ba no, yaman ko sa iya. Sabong hindi na siya sa ako. Mabatian na ito. Amo na nagbulo sa programa ko niyo. Kabay pa nga. Somehow na fulfill ko man ang obligasyon ko Kaki5 June ha. Sa imo program ha. Ma'am Christine Gardosa. Thank you so much. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 5 minutos, makaligad ang alas 12 sang kaagahon. It's May 14, 2025. Congratulations again kay K5 Ray SPH Umalay, Amon Area Manager sa K5 News FM Panay, for being official, honorable SB member of Pototan, Iloilo. Ang ining mga balita kag impormasyon ang ginadlulungman ni K5 baka K5 Doc Ramil oy sorry ni Dr. Ramil Itang oy may lang kay wala ka pamati si Doc ni Dr. Ramil Itang oy aton siya nga Chief Executive Officer kag presidente sang K5 News FM Philippines kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. And of course, aton station manager, the Mr. Joker, with daddy jokes. Nga nag-ugtas ka gabi, balya, dusirang plaka ko diyaw. Di plaka kay 500, batyagan mo man to, gugtas to sa gabi. Kay 5 Enrico Sarita Jr. Mga ka-K5, magasunod na ang programa. Wala sa mga music, katanay, mga favorite music ninyo. Kaga ko naman ang inyo nakaupod ang inyo alagad in the name of public service. K5 Kim Montaño Caduyo. Para sa kampyon nga barita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpi